Hey guys, good morning. So welcome to our channels once again. Good morning, good morning. So to be thankful for the another opportunity and days sa aton. So himo namon na take part man kami. Ibalik namon ang pagiging thankful namon sa Mother Nature. So it's okay, may pod man pa si Bam Bam. So ang namon ang leader namon sa monetary planting. At the same thing ang amon nga mga upo tara sa likod. Ready na sila. Ready na. Si Ma'am Rosie. Hi, hello. Si Sir Jomel. Ang amon nga, nago pa. Si Althea. Okay, so on our way. Nasa Pakadto sa Bago sa may Batad. So, see you there. I-post ng dani namon. Kita liwat ka ron. Subong sa area kung din kita matrix planting. So ang balta gani, it's good to be a part sa ginatawag ta naman nga yeah, sometimes makatag man ta pala sa part to help sa aton yung Mother Nature. So BantaYeah, update kami tani i-show tani karon pakita sa inyo kung ano. At the same thing, i-comment ko naman karon why is it ang tree planting is very important sa aton. So mura ka na tawag nga bungalon seedlings or ang BantaYeah marina. May planting site kita dito, kita sa tupad sang sagasa. So magtanom ka mo karon, ibutang niya na lang isa sa buho, ag tabunan almost half lang karon ng ilubong ninyo. Then medyo dasuko nyo lang siya jutay kay gadasig subong nga taob. So basi mo hulbot na siya karon kung maguyog-uyog sa balod. So ang benefit nato nga makuha sini is makuha coastal protection ng Bago City alin sa Talok kadto sa poblasyon, almost 15 kilometers na sa tanan. So ang ginagamit na din siya ng coastal protection is ang mga mangrove gid. So damo 13 varieties ni siya pero ang dominant na siya subong is almost 8 species of mangroves nga ari diri sa coastal sang city. Then ang next is ang magdako tubig, amo ni siya ang ga-prevent sa tsunami, gakuha sang soil, ga-minimize ang soil erosion o mag-erode ang duta. Then ang gakuha man siya sa mga toxic sa baybay, mga crabs naton, mga fishes, dira na sa itlog. So ang prepare ninyo is 150 pero ang amo seedling sa dala is 200. So maka-planting ka muna karon sa isa. So may questions pa kamo sa seedlings ta? No, okay na. So kung wala naging mga kamo questions, may ngagaw lang kita siguro kay taob na tapos sinilas na lang kamo.
Thank you very much, Kiliwat. Kag welcome sa inyong mangrove planting activity. Proceed na lang kita dito sa site sa may... Okay, ma'am, may mangkot na ko tani, ma'am. Para sa inyo, ano ka-importante ang pag-tree planting? Emeline, para sa akon, importante get Sir Nchk because nowadays, damo, nagid ang kabukiran nga kalbo, so mas rin na lang sa parts ng city, maka-tree planting kita. Kay according to the city employee, isa ni siya kuno sa protection sa mga taga-diri. Wow, okay. Para nga hindi sila apektuhan sang taob nga sobra gid. O, di ba? Okay, sige, thank you. Kano mo lang, Tia? Planting activity nga ginakandak sa city is important kina siya kay ang coastline kinanglan isang coastal protection regarding in case madlos ang hangin, magbagyo, mga storm surge, so sila ginanaga-protect sang coastline. Then ang variety sa mga mangroves nga ginagamit sa ginaplanting diri sa bago is ang bungalon is variety sang seedlings. Ang mangrove na siya nga mas bakod pag sa bakaw. So ang iba nga seedlings nato is sa bakaw na siya or ang spider mangrove. Pero gina-prefer na mo yung planting is ang bungalon gina nga BantaYeah marina. Kay mas dominant siya sa bunga pamulan until sa December na siya. Then ang bakaw naman niya or ang spider mangrove sa kuha na siya sa may January to June, until January to June na siya. Okay, bali season sila. Seasonal na siya, seasonal. Kay muna siyang damo, subong kay gapamulak naman ni siya. Gapamunga man ni siya, tay continuous na siya gasubok yapon nga pamunga. So muna nga kung ginamon nga mag-planting ang mga organization nga makabulig na sa coastal area. Kay almost ang kabagyo bisan kami nga mga residente nga diri sa bago magbagyo gani sa baybay, may mga announcement na sa mga announcement ng mga storm surge ga evacuate kami na dayon sa may sa Coliseum. Then pag start sang pagplanting sa mga pagsugod sa mangrove area, pagtanom sa mga mangrove, in case may mga anonsado na nga bagyo, why na kami ga-evacuate kay almost protected na kami. Kay almost 13 years ko na nga ginabantayan na nga ako yung ginaplanting ang mangrove, so almost naka-benefit na mga residente dito sa Bago City. Okay. So In our own little way, makabulig dito sa aton nga nature, for example, ang aton mga basura at in our home ng tani ang aton nga basura ihimuson ta nga hindi makapalapta sa palibot ta dason. One example man gid ang ginhimo ta subong coastal clean-up kag mangrove planting nang bisang gamay sa nga butang makabulig ni sa aton. In a little way nga hindi magid nga nga dako gid bala sir nga pagbulig, pero paagi sa pagtanom nga sa aton sa paagi pagtanom sa kahoy amo lang ginayang ma-help ta sir sa aton mother nature. Amon nga gihimo subong is ang pagtanom sang seeds. Amo ni siya ang ginatawag nga bakawan. Ang ini nga bakawan tree makabulig ni siya hindi man siya gamay lang pero sa amon nga bilang isa ka estudyante, isa na ni siya ka dako nga bulig sa amon nga nature bilang isa pa lang ka estudyante nga eskwela pa lang. Biskan sa gamay nga bagay, biskan sa isa ka puno sang kahoy nga aton matanom, dako gid nga bulig para sa aton yung nature. Kay salita gani wala naga-start ang isa ka bagay sa madamo, kundi naga-start ini sa gagmay lang, sa simple nga bagay nga wherein later on ina magabunga sang dako.